Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Serious for Men. Iyan ni siya ni Givenchy. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Balik ka komplikado, sini nga pahamot kay tungod nga kadamudamo sing iya nga mga nota. Angay ni siya para sa sopistikado nga tawo nga namian sing komplikado nga timpla. Kag kung ako pamangkuton mo, paborito ko ni siya kay may ara siya sing nota sang ilang-ilang na ang bulak nga makita mo sa Pinas ari diri sa sini nga pahamot. Ang angay nga temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius, no? Katamtaman lang nga klima. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lavender, jasmine, green notes, lemon, violet, bergamot, nutmeg flower, mandarin orange, lily of the valley, rose, kag ilang-ilang. Wow, kadamo sa mga bulak sa iya nga top notes, no? Kag for the mid, we have cypress, juniper berries, carnation, geranium, tarragon, sandalwood, coriander, petitgrain, cyclamen, kag cinnamon. Wow, ka spicy sing iya nga mid, kag may mga kahoy pagid, no? Kag for the base, we have oak moss, balsam fir, leather, vetiver, amber, incense, cedar, kag musk na may incense siya para may pagkausok nga hamot, no? Kagkadamo man sing iya nga mga base nga nota, no? Na kabay pa nagustuhan nyo ini nga pahamot kay komplikado siya para sa sopistikado nga tawo, no? Kag kung namian ka mo sining pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!